Hog Raisers Association nagtanyag padya para madakpan ang mga gapalusot sa produkto sang baboy sa probinsya. Sa Balita National, 11 ka mga Pinoy sa cruise ship nagpositibo sa COVID-19. Total deployment ban sa Kuwait gindula na sa gobyerno. Sa Balita International, WHO blanco sa gihapon sa ginhalinan sang COVID-19. Sa balita sa sports, senior division events sang NCAA Season 95 ginkanselar bangod sang COVID-19. Balita Entertainment, aton hibaluon ang calendar of events sang Binibining Pilipinas 2020. Samtang sa Balita Special, aton pagistoryahan ang mga tipid nga pamaagi sang pag-date karon nga Valentine's Day. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Sa aton ay balita sa lakat sang panahon. Padayon gyapon nga nagaluntad ang northeast monsoon kun amihan sa bahin sang Luzon kag Visayas. Sa weather update ginpahag ni Pag-asa weather specialist Ana Clorin nga mangin maayo ang panahon sa Luzon kag Visayas lakip na ang Metro Manila apang posible paghihapon nga maka-eksperyensya sa mga pag-ulan bangod man sang amihan. Samtang mainit nga hangin naman halin sa Pacific Ocean ang maeksperiensyahan sa Mindanao region. Maka-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta kag mahuyang nga pag-ulan sa bilog nga riyon. Bangod sini ginapaandam sa Pag-asa mga residente sa riyon nga nagapuyo sa manananubuan nga lugar sa posible pagbaha kun pagkatiphag sang duta. Ginpahag ni Clorin nga wala sang ginapaabot nga magasulod nga weather disturbance sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa masulod nga 3 tub-tub 5 kaadlaw. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Imo, padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating nagapangunang mga balita lokal, nagpaandam ang Commission on Election sa Bacolod sa mga pamatanon nga nagasaylo sa ilang registration para lamang makaintra sa citywide nga liga sang basketball sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpatag ni COMELEC Acting Officer Attorney John Anthony Saril, kapin-anom na ka mga pamatanon nga nagparehistro ang luyag magsaylo sa isa ka barangay sa tuyo nga malakip sa line-up. Ginpatag ni Saril sa idalom sang lay, kinahanglan nag-aistar ang aplikant sa isa ka lugar sang kapin-anom ka bulan para mangin kwalipikado. Duga pa ni Saril, pwede ini mangin ground para pasakaan sang kaso nga perjury ang mga applicants kay ang garantor bangod ang ilang application ang under oath o kon ginsumpaan. Sa karon ginabaton lamang sang COMELEC Bacolod ang application sa luyag magsaylo sa ilang registration apang wala ini sang kasiguraduhan nga malakip sila sa voters list bangod subject pa ini sa approval sang Election Registration Board o kon ERB. Suno pa kay Saril, magapatigan man sila sang background check sang mga aplikante. Nga i-avoid lang tani nila, no, hindi lang nila pagpabuton sa punto nga ma-discover pa namon later on, because not only nga pwede mangin subject na sa or ground sa pag-disapprove namon sang ilang application, but just a reminder nga ang ilang application under oath ni. Si COMELEC Acting Officer Attorney John Anthony Saril. Ginpalayag ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga bag-o o konantes ginkaka si Lieutenant Colonel Jovi Espinido nagsapol pa ini upo na opisyal sang lokal nga panguluhan sang Bacolod kag ginplastar kag ginpabalo sa ila ni Espinido ang matuod nga sitwasyon sang syudad kun illegal nga droga ang pagakambalan. Palayag ni Gamboa ginpathag sa ila ni Espinido kun nga gintawag niya nga Shabolay City ang Bacolod. Dugang pa sunod kay Gamboa sentro sang distribution kag transportation sang droga ang syudad bagon madamo man sa makatupad nga munisipalidad kag syudad nga nagasupply man sang droga kag madamo sang puerto sa palibot sang probinsya nga pwede guan kag sudlan sang mga kontrabando. Ginakabig man ni Gamboa nga alarming na sa karon na nagakatabo nga pagpamatay kag pagbilin sang bangkay sa kundin lamang nga lugar kag may kaangtanan sa illegal nga droga. Ginpahayag naman ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga nasorpresa man ini sa pagkakas kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa Bacolod PNP. Suno kay Leonardia, nakasapol pa ini kay Espinido sa dong Pebrero 5 para talakayon ng isyu sa illegal nga droga kaya ang suporta ang inapangayo sini sa syudad. Pebrero 5 ang relief order ni Espinido kag reassign sa Office of the Chief PNP apang Pebrero 7 sang nagwa ang balita sa media. Sunod kay Leonardia, nakaistorya pa ini kay PNP Chief Archie Gamboa sa dong Pebrero 6 apang wala nila na istoryahan si Espinido. Sunod sa alkalde, wala man ini sang ideya sa rason sa likod sa pag-relieve kay Espinido kag iya ini gitakabig nga internal matter sa bahin sang PNP. Sunod sa alkalde kag kay Vice Mayor Alcid Familiaran, dako kuntani ang mabulig sang presensya ni Espinido sa Bacolod ilabi na sa kampanya kontra illegal nga droga. Ginaabi-abi naman sang alkalde kung ibalik man si Espinido sa siyudad sang Bacolod. Hindi dapat nga maguntat ang Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus Disease 2019 apesar nga wala na sang patients under investigation o kon PUI nga gina-quarantine sa mga medical facility sa siyudad sang Bacolod. Sa press conference Pebrero 13, ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia hindi dapat maguntat
ang Interagency Task Force kay hindi dapat magkumpiyansa bangod iniya nagapadayon nga phenomenon sa bugos nga kalibutan. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Interagency Task Force, may 5 pa ka mga tao ang ginakabig person under monitoring o kung POM sa Bacolod bangod may travel history sa mga lugar nga apektado sa nga masakit. Ginpatag ni Tan hindi lamang mga travelers nga foreigner ang ila ginamonitor kundi lakip man ang mga Pinoy. Sunod kay Tan, nagpangabay ang sangguniang panlunsod sa Department of Health nga magpahamtang sang dugang nurses sa mga pantalan kag airport para magbulig sa pagmonitor base man sa aprobado nga resolusyon nga gin-author ni City Councilor Cindy Rojas. Ginpanginbulahan kag nagpasalamat si Nerdia kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag Dr. Tan nga amo ang nanguna sa kampanya sa COVID 2019. So far, ang gina-identify natin nga POMs are around 5 in Bacolod. Yes, they are on home quarantine. 5 lang because these are the people nga na-report sa aton nga who had a history of travel in these identified countries. Kabahin sa pahayag ni Dr. Grace Tan. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginabi-abi ni Gobernador Eugenio Aksyon ang pagtanyag padya sang Negros Occidental Hog Raisers Association o NORA sa sinuman makahatag sang impormasyon agon madakpan ang nagapalusot sang produkto sang baboy sa probinsya halin sa Luzon kag Mindanao nga may positibo nga kaso sang African Swine Fever kon ASF. Sunod kay Aksyon, ini ang makadugang pabakod sa kampanya sang gobyerno probinsyal batok sa ASF, paagi sa ginapatuman nga ASF Prevention Ordinance. Nagdesisyon ang NORA nga magtanyag sang padya bangod sa kabalaka nga posible makasulod ang produkto sang baboy sa isla sang Negros nga kontaminado sang African Swine Fever. Sa taong Pebrero 6, nag-issue si Aksyon sang memorandum sa tanan nga mga alkalde sa probinsya nga nagapasangkad sa implementasyon sang ordinansa hindi lamang sa Luzon kundi pati sa Mindanao. I was also informed and we have been coordinating with the commercial hog raisers from day one, and I appreciate their effort because this move for a reward system is really coming from their group. Si Gobernador Eugenio Jose Lacson. Pagakingyoon ni Governor Eugenio Jose Lacson ang opinyon sa Provincial Legal Office sa implementasyon sa Administrative Order No. 22 ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagamando sa mga ahensya sa gobyerno kag local government units nga ipatuman ng istrikto ang plano sa prevention kag control sa African Swine Fever o kon ASF. Sunod kay Lacson, padayon nga ipatuman sa gobyerno probinsyal ang ASF Prevention Ordinance sandigman sa administrative order sang presidente. Una diri nagpahayag sang kabalaka ang Provincial Veterinary Office kay grupo sang manugsagod sang baboy bangod base sa administrative order pwede sa gihapon nga makasulod sa probinsya ang canned meat products kag fully cooked nga produkto sang baboy halin sa mga lugar nga may positibo nga kaso sang ASF. Nagasalig naman si Governor Eugenio Lacson nga mangin mabakod sa gihapon ang puwersa sa Armadang Kusog sa Pilipinas bisan nga wala na ang Visiting Forces Agreement kon VFA. Sunod kay Lacson, ginpasalig man sa mga opisyal nga masarangan sa gihapon sa tropa sang gobyerno sa Pilipinas ang pagpangapin sa pungsod bisan wala na sang bulig sang Estados Unidos. Dunga pa sang gobernador, dapat anay hulaton ang 180 dias nga period matapos ang notice of termination agud may baluan kung pinal nga dulaon ang kasugtanan o kung may matabo pa nga renegotiation. Nag-umpisa ang VFA sa tuong Mayo 27, tuig 1999, apang sang Pebrero 11, tuig 2020, ginpadalan sang notice of termination sa Pilipinas ang Estados Unidos. Ini nga mga pungsod nga dekada na nagapatigan sang tuigan nga balikatan military exercises ang may masobra 300 ka mga military exercises kag engagement karon tani nga tuig 2020. Sa dugang mga balita lokal, madayon ang mass wedding sa syudad sa Bacolod sa maabot nga Pebrero 20, 2020, apisar sang pamahog sang coronavirus disease at 2019. Ang kaywatan ang gintawag nga 220 and 220-2020. Sa diin, 220 kamapares sa Bacolod ang pagkakaslon. Sa press conference, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lirdia, nagpadala ini sang sulat sa Department of Health Region 6
nga nagapabalo sa patigayonon nga aktibidad. Suno sa alkalde ilay patuman kung mayaras ang dugang o kung bago nga precautionary measure ang DOH sa mass wedding. Suno sa alkalde wala sang special guest na ginimbitarang syudad sa kahiwatan. Ang Bacolod ang may uyat sa record sa pungsod nga may pinakamadamo ang ginakasal sa mass wedding nga naglambot sa 2013 kapares sa Pebrero 2013. Sa kalapusang ibahin sa atong balita lokal, nagbukas na kahapon ang pagsaulog sa 6th World Radio Day sa siyudad sa Bacolod nga may tema Radio and Diversity nga ginapangunahan sa opisyal sa mga kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas sa KBP kaginupdan man sang siyudad sang Bacolod ka mga broadcasters sa mga AM kag FM radio stations. Suno kay Aksyon Nona di Magbanwa, presidente ng KBP Negros Occidental Chapter, ang radyo isa ni kaalagyan agud maedukar ang mga pumuluyo paagi sa paghatag sang matuod nga impormasyon sa hilway nga pagpalayag. Nagsugod ang selebrasyon paagi sa motorcade kag Santos nga misa ang ginpangunahan ni Reverend Father Januarios Michael Paglinawan sang Marian Missionaries of the Holy Cross. Dunga pa ni Magbanwa, nagpatigan man kahapon ang mga radio personalities ang fellowship para sa mga senior citizens ang Barangay Pahanukoy. Palayag pa ni Magbanwa na magatakop ang World Radio Day sa maabot nga Pebrero 29 paagi sa Tingog kag Handurawan Awards kag pagpasumpa sa mga bag-o na pilian nga opisyal sang KBP Negros Occidental Chapter nga paghiwato naman sa SMX Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Sa mga bukol naman nga nakatubo sa inyong lawas, sisma na kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at ubalan sang gate sa Paglawon Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man ang mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. 11 ka mga Pinoy sa cruise ship dito sa Japan nagpositibo sa COVID-19. Samtang total deployment ban sa Kuwait, ginkakas na sang gobyerno. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Ikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 amo ni aton ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya sa mga dapat nga balatian sa aton nga lawas. Himo ini sa US of A, aprobado sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Mabakal naton nitang napulo ka pesos lang kada soft gel available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Sigurado na naton ang kada soft gel nga aton mabakal may tatak nga LE para sigurado kita nga authentic kag hindi peke ang ato mabakal nga Life Extension Vitamin D3. Bisita man maka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara sa GA7 Building sa Medalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. 11 ka mga Pinoy nga sakay sa Diamond Princess cruise ship sa Japan ang nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19. Sunod sa Department of Foreign Affairs, inibasi man sa resulta sa ginpatagon nga test. Tanan nga mga Pinoy nga apektado ang naka-confine karon sa nagkalain-lain nga ospital sa Tokyo. Nagpadala naman ang DFA sa bulig kaangay sang toiletries kag non-medical supplies sa mga biktima paagi sa Philippine Embassy sa Tokyo. Ginbisita man sa isa ka team gikan sa embahada ang mga Pilipino para personal nga istoryohon ang mga doktor kag social worker nga nagatap na sa ila. Samtang ginpalayag sang DFA nga wala sang nalakip nga Pinoy sa 44 ka panibago nga na-record nga nagpositibo sa virus. Sa record sang ahensya, kapin 500 ka Filipino ang sakay sang cruise ship nga ginpaydalom sa quarantine. Ginpangabay sa Department of Labor and Employment sa Department of Health nga kakaso ng ginpatubong ang travel ban sa Taiwan para sa mga pabalik nga overseas Filipino workers. Sa payag ang ginpagwa sa ahensya, padanya nga nagapakig-angot si Labor Secretary Silvestre Bello III sa DOH. Nagpangayo sang pasaylo si Bello sa mapektado sang travel ban, bangod sudo sa iya magapatigan sang pag-review angot diri. Samtang ginahulat ang pagkakasinig ginpasiguro ni Bello nga padayon ang paghatag sang bulig pinansyal, iya man ginmando sa Overseas Workers Welfare Administration nga maghatag sang bulig kaangay sang 10,000 pesos nga financial assistance, accommodation, food kag transportation assistance sa mapektado sang travel ban. Palayag ni Bello, sigurado siya nga maging positibong resulta sa ginpatigayon nga assessment.
Samtang ginatuna na sang Department of Health ang magpatukod sa mga sub-laboratories nga mo ang magpatigan sang confirmatory test para sa coronavirus disease 2019 o kunang COVID-19. Sa hearing sa Kamara, ginbahag ni Health Assistant Secretary Kenneth Ronquillo, isa lang ang Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM nga may ikasara nga magpatigan sang confirmatory test. Ginpahag sini nga 5 ka sub-national laboratory sa bugos nga pungsod ang luyag niya nga ipatukod. Base sa records ng DOH, tubtub nagligad nga may nadlaw, may 382 na ka PUI sa Pilipinas, kag may 413 ka PUM. Paatag naman ni Dr. Ferchito Avelino sa DOH Epidemiology Bureau, ang mga PUM, ang mga individual nga posible may contact matapos ng padulong sa mga lugar nga may positibo nga kaso sa COVID-2019. Naka-record ang Pilipinas ang 33 ka panibagong nga suspected cases ng coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Inibase man sa record sa Department of Health. Sa karon, 441 ang kabugusan nga person under investigation sa pungsod. 230 ang na-admit sa nagkalainlang nga hospital, samtang ang 206 naman ang negatibo sa virus kay nakagawa na sa hospital. Nahibaluan ang 2 sa 3 nga nagpositibo sa virus ang na-discharge na matapos naka-recover sa balatian. Ang Metro Manila ang may pinakamadamong mga pasyente nga na-admit sa suspected cases nga naglambot sa 80, 35 naman ang sa Central Visayas kag 29 ang sa Central Luzon. Sa mga duga pinaton nga mga balita nasyonal, ginakakas na sa gobyerno sa Pilipinas ang deployment ban sa mga Filipino migrant workers sa Kuwait. Ang Department of Labor and Employment nagdesider nga kakasuna ang ban pagkatapos nga ang gobyerno sa Kuwait nagpasugot na sa mga kondisyon ng talanan sa Pilipinas sa isa nila ka board meeting damlag pa sang kahapon nga adlaw. Ang Kuwaiti government ang nagtuma na sa mga kondisyon sa talanan sa Pilipinas nga amo ang pagpasaka sang kaso batok sa mga amo sang ginpatay nga migrant worker nga si Jeneline Villavende. Ginpahag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga amo opisyal sa Kuwait ang nagpasugot man nga magdihon sa isa nga natawag Harmonized Standard Employment Contract para sa mga Filipino workers. Sa idalom sang kontrata, ang mga Filipino workers ang panugutan na nga may isa ka adlaw nga day off nga may sa bayad sa kada semana. Natala na nga paimbestigahan sa Senado ang issue sa prangkisa sa ABS-CBN sa ginfang nga Senate Resolution 322 ni Senator Grace Poe luyag sini o si saon na operasyon sa ABS-CBN kung nagasunod sa terms and conditions sa ila prangkisa sa idalom sa Republic Act 7966. Sunod kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, pagasuportahan niya ang resolusyon ni Poe bangod trabaho sa Kongreso ang pag-review sa prangkisa kag hindi ang Korte Suprema. Ginklaro naman ni Drilon nga himuon lamang sa Senado ang ila oversight functions sa diin makahimo sila sa desisyon kung dapat i-renew ang prangkisa sa Kapamilya Network sa tion nga ipadala na sa House of Representatives ang hagna. Nagapati man si Drilon nga hindi magalapas sa ginatawag nga sub-judice rule ang himuon nga hearing. Ginapalimitahan na ni Albay Representative Joey Salceda ang oras ng trabaho sa mga public school teachers sa pungsod. Sa House Bill 6231 o kung Teacher Empowerment Act ang ginpasa ni Salceda, luyag sinangahimuon 8 ka oras na lamang ang administrative functions o kung trabaho sa mga manudlo sa eskulahan kag pamag-anon ang ilang workload. Ginatagan sang tsansa ang mga manudlo nga magtudlo base sa ilang expertise. Nasaad sa hagna nga ang manudlo ang dapat mayara sa continuing professional development o kung ang pagtuon agud madugangan ang ilang kapasidad kag ihibalo. Sa among atikang, makabulig ini sa critical thinking kag comprehension sa mga estudyante matapos nga nagpanguna sa nangin pinaka-kulihot sa reading comprehension kag ikadua sa pinaka-kulihot sa math kag science ang Pilipinas base man sa 2018 Program for International Student Assessment. Sa katapusan niya, balita national, masobra 30 ka pulis ang wala makapasar sa physical fitness test kag body mass index test sa Philippine National Police. Sa kabugusan niya, 86 nga pulis ang ginpaidalom sa test, 32 ang overweight, samtang 5 naman ang obese. Normal naman ang kabugaton kag sulod sa eksakto nga BMI ang 49 ka iban pa. Kadungan sini ginengganyo ni PNP Chief General Chief Francisco Gamboa ang mga pulis nga siguraduhon nga malambot ang ideal weight para maobra ang ila trabaho kag responsibilidad.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33 sa sinigabahin check tanay atong patrol. Upod ki Aksyon Eden Aboso sa isa ka bypass operation ni patikan karon gid lamang nga aga. No? Aksyon Eden, please come in. Boy, live kita sa Purok May Mulatan, Ari, si CD Binyas. Mga kon, mga plastic man to nga mga armas ang pag-aras sa iya. Bali, may mga na-recover pag-sir ng mga sir? Firearms? Wala. Ang replika ang arada sa pero ginagawa nato nga ito pamahog ko nun siya. Okay. Aside from the engage sa illegal drugs, may mga other cases pag siya? I-check nato sa database nato kung may ara. Pero so far, ang monitoring nato sa illegal drugs lang siya. Oo, sir, naka-mention ka, pamahog. Pamahog, like ano, sir? Amo na, do taxi wala siya diri kung tawag diri. Amo na ang kalamanan ang kwan ang personality sa mga drug personalities nga gusto nila nga i-project nga tax sila diri sa area para madlock ang mga tao nga mag-report. Bali, pusher user din sir. Ang kwan natin is pusher siya, pero based sa appearance niya daw nagagamit man siya. Action boy si Colonel Henry Viñas nga mo nagapamuno man sa City Drug Enforcement Unit. Mga lasing action boy akaina gin patigayan ning bypass operation sa City Drug Enforcement Unit batok sa isa di ka persona. Pero may mga man ti action May sino sa di na nga lugar? Purok Mahimulapon, Barangay Banago, action boy. Sa makita ta diri makita man gani sa live ta. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mga 16 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan siya buko. Iban man nga mga drug paraphernalias. Batok isa ka persona, action boy. At suno kay CD Binyas gani. Mga bulubanta 5 grams ining recover. Kag ginatanaw pa kung pila ginibala ang valor sang illegal nga droga nga na-recover sinisaya. Kaina mga lasingko ni sang kagahon gid patigayon kag sino nang subject sang bypass? Ang subject sang bypass operation ta action boy si Rogelio Panonce Jr. alias Nay ni action boy. Rogelio Panonce Jr. Kagati Nasuli ng mga nakuha, dahil naman ko na nga allegedly armas, mga kuha lang nagli, mga peke, anong armas na? Yes, pero actually sa makita di wala action boy no upod sa mga illegal drugs nga suspected illegal drugs nga na recover. Bali ang location kay action boy no Kimara Zone 2. Purok Mahimulapon, Barangay Banago ang mugiri siyang exact nga location. Kundi din patigayan ni ang bypass operation kay kung tanawan mo action boy do ari na ni sa lapit baybay gin patigayon ang operasyon. Di madamo ang mga ikitikip na nga balay suno kay CB Binyas gani madamo pa na di sila action boy kag in fact may nagligad nga si Mana may mga nagsurrender naman sa mga opisyal sang barangay pero padayon sa gihapon naga-engage siya sa droga. Kaso na ginahimo niya daw nagapamahog na siya gamit inang mga hindi man na mga armas gid kuno nga original. Hindi man action boy kay baliti kung nabatian ta pamahog kuno kay kumaga siga. Daga pa isog sila lugar para nga ang tao dumadlok sa ila samtang nagabligya sila droga. Correct, action boy. Amo ng term ni CD Binyas kaina. Acting tough. Acting tough. Oo, amo na sa action boy. Di karati. Di ba magtakop siya daw kaluloy siya eh? Amo. Daw kabuot. Correct, action boy. Wala kagita nagsala. Di kalabanan, amo maging sa Facebook naton sa action boy. Action boy, para sa dugang nga detalye, bantayan na lang sa iban nga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Live diri sa Barangay Banago, Aksyon Eden Aboso, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Eden Aboso. Kag, bypass na naman, duway kuntat ni ang duway nagakadudla nga aton nga ang mga kauturan naton nga nagakuha ni naga-deal sa nga illegal nga droga, no? For more details mga ka-aksyon, bantayan karon sa dugang nga pagpangalaga diri sa Aksyon Radio Bacolod. Samtang ang aton ni mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, kay iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita.
Morning Edition.
Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse, kaya nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibong kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus herbal capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:43. Kag sa ito naman nga Balita International, aminado ang World Health Organization kung WHO nga wala sa gihapon sa athag nga pagtuon o kung ebidensya nga nagapamatuod kundi naghalin ang coronavirus disease o kung COVID-19. Ini ang ginklaro ni WHO representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abisahiyenghe, kasunod sa nagalapta nga espekulasyon kung sa diin nag-umpisa ang COVID-19. Sunod kay Abisahiyenghe, isa sa ginasiling ginhalinan sang virus ang pagkaon sa mga Chinese sang bat soup o kung ginsabawan nga kabog. Apang maini ang wala pa sang konkreto nga resulta amo nga hindi pa may baluan ang matuod nga ginhalinan. Dugang pa ni Abisahiyenghe nga ang balatian nga MERS-CoV o kung Middle East Respiratory Syndrome coronavirus ay isa ka sa isang virus gikan sa sapat nga ginalaton sa tawo. Apang gininsister ni Abisahiyenghe nga nagapabilin nga teorya pa lamang ang mga nagalapta nga espekulasyon tubtub wala pa napamatun-an ang matuod nga ginhalinan sang COVID-19. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, ginpabakod pa sang original nga management sang Balita Transit Incorporated ang ila control sa pinakadako nga bus transport group sa pungsod. Sa din si Leo Ray Yanson ang ginpili bilang chief sang tanan nga operating units sang sining kompanya sa bilog nga pungsod. Sa isa ka statement, ang kampo sang pinakakamanghuran nga magulutod sa nang-inaway nga pamilya sang mga bilyonaryo nagpahayag nga si Leo Ray ang napilian bilang chair kag presidente sang Rural Transit Mindanao Incorporated. Ang stockholders sang Rural Transit nga sa sister company sang Valyacar naghiwat sa ila tuigan nga stockholders meeting sang Pebrero 12 sa Bulua, Cagayan de Oro City kag nagpili sa ilang board of directors. Sa idalom sang bylaws sang mga kompanya, ang tuigan nga stockholders meeting dapat hiwaton sa kada ikaduwa nga Miyerkules ang Pebrero sa ilas ning head office. Upod man sa nagtabong sa stockholders meeting gag napilian sa bilang mga opisyal amo ang Sanday Olivia Yanson, Jeanette Dumangkas, Charles Dumangkas, Anita Chua, Ray Ardo kag Daniel Nicolas Goles. Gin-ratify man sang stockholders ang mga gindesisyonan sa Board of Directors sa pagpamuno ni Leo Ray. Samtang sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 48 centimos. Ang Hong Kong dollar may 6 pesos kag 50 centimos. Samtang ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 29 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, di ba nagala hilapit na, hindi masyado kalapit, pero lapit na. Ay ning Binibining Pilipinas. Saan na April. 26 Action Boy. Pwede nga sa March tala na. Sa March na lang siya iba. Para lapit. Galing ka subong na bigin pag ako. Parang prepare ka. Kaya may ano sa Action Boy, may mga series of events sila Action Boy. So basi makaginlag to. Ang pageant night ija is April pa. Yes, April 26. Pero may mga activities sila Action Boy. So, ginlanto ko gani. Kaya sabi ko may bakolod. Kaya doon naka-mention. Kasi ako niya, ba mo kabisita sa Panukoy. Kay join sila sa inyo. Ito nga, ati-atihan to ba na? Ati-atihan? Oo. Gali wala sila kada yon. So, basi sa Kulang-uling. Kulang-uling. Wala. Ulingin gamit niya, how? Ang butahoy. Do, ano man na dahilan. Kami yakin lang, hindi naman kinanglan magbutang uling. Perfect. Sa ati-atihan. Baka no need na, no? Kay Man Action Boy, ang ilang nga mga event, sa March 7, may press presentation sila. Diba si Ara ka na? Ti-press mo. Ang gani, diba? Diba si Ara ka na Action Boy? Di mapapicture ka lang sila. Kundi sa Panukoy. Kundi sa Panukoy. Pero sa Manila, daw kalang-alang. Galing wala na bala kundi in Action Boy. Di sa April 15 naman, fashion show. April 15? Oo. Kag sa April 18,
amo ng annual parade of beauty. Si do ara ko na guro. I Ara ka think na. basi leave ko na action boy Maparade ka lang, guro, pro. Parade lang ko. Pero ko to nadala sa Intra ka lang, sa guro. akin na arko-arko. Mintra ka lang, guro, sa parade. Oo, intra lang. Klaruan ta lang kay basi wala ma-amaze ba sila. Amaze. Kalain. So, April 26, amo na ang coronation night. Adjunct Sa Smart night, Aranita. Nakalain. Asakin sa baba ko. Araneta Coliseo. Awud lang. Tiga ka na ni Mar ne. Rojas. Kay iya nagala. Oo, yung pamilya. Tinga smart how. Kaya ang Araneta Coliseum, I think daw nagkuhan sila sang smart ni Manny Pangilinan. Sige. Dra Action Boy, sa sina nga coronation night, pagapilion, of course, ang Binibining Pilipinas Globe, Binibining World. Pilipinas Intercontinental, Binibining Pilipinas Grand International. Damo, gidaan sa Action Boy, may mga supranational, Binibining Pilipinas International na. Kung wala na universe. Wala Action Boy. Kaya lain na mo. Oo, lain man siya Action. Miss Universe Philippines, ginaya, di ba? Bago lang ba? Ini pa lang. Ini pa lang. Saka una, Binibining Pilipinas Dala na di ba? Subong kay Shamsi na subong... kay siya na ang director, Shamsi. Zip. Balita sa sports. Ginpaisol naman sa kanselar sa National Collegiate Athletic Association o NCAA ang Senior Division events sa season 95. Sa inpagwang abahig ng NCAA Management Committee, ngayon kabahin sang precautionary measure sa scare o coronavirus disease o COVID-19. Magasugod kung tanong ang Senior Division event sa adlaw nga Biyernes, Pebrero 14 kung karon gid nga adlaw. Sa piyag sa kaimportante sa paghiwat sa hinampang gid sa NCAA nga prioridad paghapon ang safety sa mga estudyante. Ginpahayag naman sa NCAA nga igaanunsyo na lamang kung saan o italana ang pagsugod sa Senior Division events base man sa abiso sa pagsunundan sa Department of Health, Department of Education, Commission on Higher Education, kag Local Government Unit. Sa katapusan ng records ng DOH, sa pabiling gyapon nga 3 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa pungsod, samtang 441 naman ang persons o patients under investigation. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy. Kay magluwas nga Friday, Valentine's Day. Happy Valentine's, Action Dorel. Happy Valentine's Day. Kaya naka-black kaya? Kay Black Protest, subong. Black Protest. No to ABS-CBN shutdown. Support, Black Friday. Black Friday protest. Subong. Diba? Karon nga adlaw. Karon sa hapon ang aton nga mga... Yan naka-gray kaya. Explain na. Uniform. Uniform. Simple. Uniform. Simple but true. So karon sa hapon, mga 5 o'clock, ang mga katapos sa media led by Inyo JP, magtipon-tipon dira sa may marker bala sang fallen journalist nga magapakita sa suporta dira sa may kag plaza mga pamatok sa possible hindi pag-extend sang franchise sang ABS-CBN dira sa plaza. Naka-block na dada sila karon ang makatapos sa media. Kita yan lang. Kaya ito ang makatapos sa media nagasuporta man nimo sa yes, of course. Extend akon sa renewal sang franchise mo. Yes. So, man ang naka-black. Correct. So, happy Valentine's Day. Actually namin, i-black on black tani. Kaya ano siya yan, ng off-shoulder. Agle. Barbie. Parang off-shoulder, ganyan. Galing kayo ka, gusto ko lang, kayo ka tugnaw, kasi kusog, black na. Santang sige ko di ang balamba, magkurog-kurog ang baba ko. Ti mama pa sa karoon na section door. So, mas may na lang, nag-blazer na lang ko sang black man. Diba? So, actually, damo ko blazer, i-confirm talang, wala ka blazer nga red? Wala. Kasad. Dapat si red. Jo Marie gani naka-red. Gani, subong no. Siga Zindi Gasto. Super Valentine, kuhan gid saya, Valentine, the feeling Valentine's gid saya. Inspired siya subong. Inspired siya ilang taon ta ka ano ning ginluto ya. Basi nila aga naman niya baboy. Basi nya may anong luto mo danya may red blood ina. May blood ina tungod nga Valentine's Day. Red blood dinuguan. Kalai. Yun na job. Saka red yun siya subong no. Kapari. Nakaka-proud. So, Action Boy, okay, since nga Valentine's Day subong, so hatagan tas ang basiblog ka pressure, di ba lang iba niya mga boyfriend, bala Action Boy. Ay, ang bulak subong ha? Sos. Yes, Action Boy. Ang before nga isa kabilog nga
isa ka bilog nga sunflower. 350 pesos, di ba? Isa ka stem. Ang sunflower to sa amon so una, di ko na ano mo lang naman. Oo. Tiso mo basi bongga niya nga sunflower action boy. Basi cultured. Inyo kay pinabayan Sa do. una gina bala namon sa daw napuklupok namon wala sa. Oo. Ay, ang sunflower Luthang. seeds. Hindi ang seeds bulak kidya eh. Ang bulak kidya. Ang bulak tapos pulpugon mula sa kawayan nga luthang black. Grabe ba? Sa papel na yung ginagamit Sa namon mga yan, yung 350 to sunflower. 400 nagla. Yes, wala action boy. Hindi siya best to best. No? Oo. Ang Tapos, rose, ang rose nga ligad mabakal mo lang siya mga 15 to 30 pesos ang kada isa. Subo action boy, tag 80. Very 80 pesos ang isa, di ba? So, pwede, hindi pala siling action boy nga obligado kag Valentine's Day mahatag kagid flowers. Oo, do ka pwede mo na pala mahatag. Say mo abi kay Valentine's Day subong anong gusto mo mabaton? Gasolina. Kuan GC sa gasolina. Lipay na ko na action boy, sa flowers, madunot yung action boy. Pag pwede ka man mahatagan flowers sa mga inadlaw. At least mabarato pa. At mabarato na bla? Oo. Kung papiliyon ko action boy, kung gift certificates ang gasolinahan, bala. Or bouquet, tinitoy ko sa gift certificates sa gasolina. Amo na sa ang gasolina natin nga signs of adulting. Sad. Diba? Sa unaya ti flowers kaya. Flowers. Flowers with chocolates pa na. With chocolates. With teddy bear. Teddy bear. Teddy bear lang, wala? Teddy bear, no? Nan. Ay teddy bear sa mo pila? Mahal action boy eh. Pila to na 350 naman tong gamay. Ang gamay ha, ang gamay na. Ang pwede mo mabutang bla sa imo nga slakyan. O pwede mo pwede mo mabutang sa imo nga key holder. Kumo na. 350 over na gidi action boy. So mga at least mahal gid ang pahigugma mo nga. Yes, correct. Ang pagpakita sa pahigugma karon nga Valentine's Day, mahal. Yes, action boy, kag hindi lang ni siya ang ini nga action boy, ang ini nga adlaw, love day, hindi lovers day, di ba? Love day Kasi syempre pwede mo ma-date yung mga parents. Pwede mo mag-group date ka mo with your friends, di ba? Oo, hindi ka na masigising, forever! Mama ko na sa guwato ka doon, halo ka, di ba? Pero pag igamba, ka muna Mama tayo. Kamu nga mga singles, ka mga wala sang Valentine's date, reunion ka mo. Reunion. Kamu na, itong kita man niya. Wala tayo. Hindi mo paka-bitter, action boy, di ba? Itong kita man niya. Have your day. Have your day today. Oo. Basi bala masugata, karon nga couple tamaan mo ka bala di wow mo crush mo. Di wow laga mo gyapon. Nalakalay tapaan kagid sa girl. Na isa. So hindi amo na. So reaction ba mga tipid nga pamaagi. Arayo Sunset by the Bay. Kaya mo gina to subong action boy. Namitali ko sa Manila Bay no kay doon na rehabilitate. Magaling kay kalayo. Pero sa dito sa barangay Tumungtong la, nami tong sunset. Actually dagadamo to tawo kun hapon kay gatanaw sang sunset. Very nice. Sa di nang tumutong sa Sa Ibi Magalona na. To ko pinto ng ligad. Good morning sa mga barangay officials sa barangay Tumungtong. Ang Sabago sa Bantayan Park. Damo man da karon tawo action boy. Taho man na. So dito ka mo bakal lang ka mo pulo ka pesos man tag 5-5 ka mo. Tapos nga bantay ka mo sunset mo gumugod close na sa inyo. Pulo lang. Tapos ang mga single posible maglain ng ulo, bali tiklo dito. O hindi ha, maluoy ka. Di paniklod wala nila action boy. Sa Mochilingon you can spend Valentine's Day. Tanaw sa sunset, bakal pulo ka pesos nga man tag 5-5 ka mo. Tipid pa, di ba? Tipid tips. Pulo lang ka pesos naka-celebrate ka na Valentine's. Correct. Storya, no? So, masyang Sunset by the Bay. Tapos, pa na inyo nga, ano gitawag na sa picture nga... Pang Instagrammable? Instagrammable. Tapos, may sun-kissed. Sun-kissed. No, pa man na yan, ginabligya man na yan, orange. Takaan ko. Orange naman na. Sun-kissed, wala action boy nga daw ka, dami ka duga, shine-shine, gisa. Basta mo siya. Karoon ko lang explain sa mo, ha? Okay? Ano naman na? So, next action boy, picnic, like NGC. Pwede na ba ka picnic action boy? So,
So, maano ka da, mahumlad ka sa inyo nga. Di ba, damo da sa una nagkakaon, Aksyon Boy, Ako lagi ko da, family. lakat kami da, madalas ang dala pagkaon, malatag ka da sa habol. No need nga sa mahalon ng mga restaurant, Aksyon Boy. Kaya Pero make mga sure restaurant lang ang basura, ha? Ang restaurant subong, kuhan pa, gutok. Fully booked. Kamudlay mangita. Kung ako gani, bakal ka nanda sang kung ano nakadala sa inyo balay. Yes, correct. Tapos pagwa ka sa lamisa, nagkaon pa ka mo sa gwa. Muna. Nag-dinner out. Correct. Pero dapat, Aksyon Boy, nga, like kung magkaon kada sa mga mapiknik-piknik mo sa NGC, dapat imuson man ang basura, Correct. Aksyon Boy. Kasi wala ibilin, balakaw. Correct. So, hindi man namin, di Go, ba? sige, go. So, next, Aksyon Boy, museum hopping. Di ba mayari ito museum? Para Pwede ka din lagaw-lagaw. Ganyan kayo may bayad. Di ba barato lang ng museum? Pila man lang, no? Tanaw ka muna sa mga At least may... antique. No. O mga history. No. Gusto ko na. Ma-try ko karon bala. Di ba? Di ka nga museum, makadtuan. Dala lang ko sa Bacolod Museum. At least at least ma-inform ka man sa history sa Bacolod. Yes, sa Bacolod. Kaya si Dugay na ko di star. Bala, pero wala ko. Kabalo. Nga Bacolod, galing tawag tungod nga bulo Bacolod ni sa una nga lugar. Hili. Naman na siya. Sige. Baloon ta ng iba na Aksyon Boy. So, ang last Aksyon Boy, mag-dinner sa inyo balay. So, hindi magpilita. Amo nga ko sa imo, bakal kapag kaon, dala lamisa sa gwa, makasiling ka pa, tinang anong Valentine's mo na nyapon kami sa gwa. Balay. Hindi la. Hindi bala. Correct. Tinang ano kagapon sa Valentine's niya na kung Valentine's Day, nyapon kami sa gwa. Hindi ka gwa. Sa gwa balay lang. Gwa balay. Pagwa lamisa. Garden dinner Aksyon Boy. Sa idalom pasang pagasang bulan. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa ilalim ng puting ilaw. Maliwanag na buwan. Sa dilaw na buwan? Sa dilaw na buwan. Ano maliwanag na buwan? Siling ko, Aksyon Boy. Ginagawa ang buwan dilaw mangyapon na? Ay, hindi. How? Dilaw mo lang buwan na. Basi kung Valentine's, nag-red, white sa red. Wala po kita. Red blood moon. Wala pa. Kung makakita, gulatido ka amazing. Sige. Okay? Okay. Ito, wala ka lang. Ito ka mag-report pa si Aksyon Eden. Good morning kay Kagawad Mira Polidario and happy Valentine's Day. Kay M. Saboso. Isa man sa mga supporters ang Valentine's Day celebration. Kay Boy Neri de la Cruz, good morning, Maria Fe Advincula, Ruben Logarta, amigo ko, Rodolfo Balkin, Engineer Ernie Earl Bailon, sa classmate ko, Jean Buerom, good morning, kay Lotayo White Fang, Bayang aga. Kay Sir Pablito Benedicto, Happy Valentine's Day. Nag-message, Action Boy. Happy Valentine's Day, Kag sa aton niya nagapamati, Action Boy. Dali lang kido, hindi ko di makita sa aton. Happy Valentine's Day sa tanan. Enjoy, enjoy. Enjoy, correct. Sila sa iban yan, kuno ni Jocelyn Comedian, niya nga to, ang imbis nga bulak, cash na lang, ang sumayo pa. Pero sa imo bala, no? Gina Solgon, good morning and happy Valentine's Day. Nonoy Tahones, Ophelia Arce. Rosalia Jimena, may gaga. Ay, iba wala pa sige lang. Oo, nabasa ko na. Ang imo nga kuano? Kim Rosalina Bia Jonathan, kay Naresa Ruiz Elare. Sige. Kay Jocelyn Comedia. Sige, sorry, ginang iba dito na. Kagawad Olaya Balahon, happy Valentine's Day. Standby na sa Action Hotline, Reaksyon Artay Hopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.